Arin sa linya naton si Ma'am M. Ang sang EOC. Ma'am, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod. This Action Brian Morden. Good evening, Action Brian. Good evening sa tanan nga nagapamati subong sa imo program. Aha, salamat gid sa time. Ma'am, anong preparation subong or mga paghangyo sang EOC sa mga restaurants naton kagiban pa nga mga lalagawan diri sa Bacolod on Monday nga celebration sining Feb 14 kay kabalo kita alert level number 3 pa kita pero hindi tanay mapunggan mga utod ta to celebrate sa sining panalagsa kaisa sa isa ka tuig nga special day, ma'am. Yes, of course, diri sa Pilipinas, at least ang Valentine's Day is considered a major holiday. Yes. Sa mga nagliligaw before the pandemic, Action Bright, basta gani Valentine's Day, parte ang traffic, Yes. ang tanan nga restaurants, kag tanan nga hotels, puno. So, sa pag-pandemic, of course, nagkambyo na tanan. Pero sa subong nga tuig, may damo pa man mga creative ways kung paano kita makaselebrate na, safe para sa aton tanan. Okay, sa mga... Of course, ang reminder ta, as usual, amo ang pag-observe ng minimum health protocols kuning kaso gidman nga magwa kag magkadto sa mga public nga lugar, like for example sa mga restaurants, sa mga bars, or sa mga hotels, kung magkadto gidman kamo sa mga pareho sila nga mga lugar, dumdumon nyo lang mag-observe gid ng minimum health protocols. Pero may ara pagid nga mas safer pagid sa dira Action Bright amo ang pag-celebrate ang isaman ka, you can still celebrate a romantic dinner sa inyo balay na kumpleto man gyapon Action Bright ang mga ingredients sang Valentine's Day celebration, chocolates and flowers, dinner and wine. If you follow these tips, you will be fine. So ina ma-avoid mo gid ang paglagaw-lagaw kag pagkuha sang virus kung may ara pagid man kung sa puloy. Yes, as much as possible sakto na siya Action Bright. Mas mayo gid nga ara kita sa safe side pero kay although nagapanaog na aton cases diri sa Bacolod, more than 2 weeks na nga consistently nagapanubo na ang aton nga cases, and in fact gina-expect nga by February 16 base manaog na aton alert level status to at least alert level status number 2, alert level 2 kita by February 16. So although manubo na aton cases, ara pagyapon ang COVID, we still need to be careful, we still need to observe the protocols para maproteksyonan ta aton lawas. Pagintindi naton diri sa Bacolod, bisan subong nga alert level number 3 kita, may mga bars kita nga naga-open, may ara sa mga live bands naman gani. Mamo, pagintindi naton. So maybe this Monday, on Monday, sigurado ko medyo punuan gini sila. May ara ka mo, ma'am, malibot nga mga tawo nga magsaway-saway sa ilabi, or si task force disiplina among may ara sa authority na sini, ma'am? Yeah, ang aton nga team, ang monitoring team sang EOC, paupod man sa aton task force disiplina hagang aton PNP, nakahanda naman na sila mag-enforce, maglibot-libot, mag-monitor sa mga lugar. Ang ginabantayan tama lang na is nga ma-observe ang capacity limit based sa aton subong alert level status. Mamala ng aton kay kung isa basig kalipat mamalang Bacolod no, ilabi na gid nga last year way kita naka-celebrate sang maayan-ayan sining Feb 14 si subong basi lubos-luboso nila kag malipat na sila blasang aton obligasyon balang health protocol. Yes, correct, Action Bright. Amo gid na ang aton nga ginabantayan man kag amo man na ang rason nga ang aton monitoring team are already prepared kag ready man sila nga maglibot-libot pag-abot sa February 14. The same man ni ma'am sa mga hotels, mga pension houses naton diri, mga lodging house, the same man na may ara ta ma'am sang kuan sila ng reminders man nga magasinulod dira abi, ma'am. Well, other than the observance of the health protocols, and I hope, although it is not mandatory,
nga ang mga establishments magpangayo sa vaccination card. Ayun. Action Bright at mag-allow sa mga fully vaccinated lang ang mga clients kung tani, no? Kaya mas makabulig ina. It's much more safer. But then again, since wala man kita lahisin na, it is purely voluntary na naman. No? So wala kita, hindi man na mandatory nga fully vaccinated lang makasulod. But mas maayugid kung fully vaccinated lang ang ara. Pati na ang mga workers sa mga establishments na ini. Bauti mayo gid nga pagpahanomdom naton sa ila subong nga gabi a day before sining Valentine's Day, ano? Kung kaysa mga malls naton kakalipat mamam no nga ginutok na gali daw busy mas la sa trabaho nila sa pag-serve abi sa ilang mga business dira ma'am no. Yes, correct. Correct. So, importante man Action Bri nga kita mismo, ang mga customers mismo, kag ang mga clients, ang mga establishments ngayon sila man ang magbantay. That's why aton na responsibility kada isa sa aton. May ara kita moral obligation na para maibitar naton nga hindi kita makapanghawa sa iban, hindi kita makapanglaton sa iban kung in kaso nga carrier kita or hindi kita malatnan na kita nagabantay nga ga-observe kita sa minimum health protocols. So kung nara kita sa isa ka enclosed na lugar, air-conditioned na lugar, kinanglan tanawon pa nga ang capacity na observe ang limit na nakaprescribe sa ina nga mga establishments. At the same time, ang distancing, ang physical distancing gid sa mga clients or mga customers nga dira sa mga establishments ngayon na. Sige. Amo man lang amon mama, at least may reminders kita halin mismo sa EOC para sa mga utod ta sa palabuton nga Feb 14. Ma'am, salamat sa mga serbisyo. Mayong gabi kang mabuhay ka ma'am. God bless aton. Mayong gabi man, saliwat, Action Bri, God bless you too. Action Firing Line.